Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Motorcycle rider nga nagtrending sadto matapos manghandos ang kutsilyo sa grupo sa mga bikers. Ang gidetain sa Police Station 4 matapos manapungol kag nangbuka sa windshield. Sunod sa iya, ginbungguan sa salakyan gani nagbalos lang siya. Yaring report. Sabado sang udto, pero malawig ang pila sa mga salakyan sa may Kamingawan sa Burgos Extension sa Bacolod City, sa unahan lang sa Negros Occidental Police Provincial Office Headquarters. May Isuzu Highlander sa igad sang dalan nga wasak ang windshield. May mga tao kag mga pulis nga nagatililipon. May lalaki nga dugoon ang kamot nga nagapungko. Siya, si Fidel Flores, isa ka negosyante. Istorya niya, ginbungguan siya sang Highlander samtang nagadala sa motorsiklo upod ang iyang anak. Gani bilang balos, ginhaboy niya inisang bato. Bungguan ako daw. Tapos? Ikaw yung bata ko ka plangurog sa palayo. Kapag ka mo sa mata mo? Oo. Tapos, ligo ni? Oo, araw na diyaw, nakatindaw na ko diyaw, bungguan niya. Ikaw nagbakaboy ba to sa salakyan? Oo sinobla di mga boy. Kabuyong yung minasaya kay bungguan niya ko. Pero sunod sa driver sa Highlander nga si Mark Salapante, wala niya mabungguan si Flores. Hinalit na lang kuno siningagin buksan ang portahan sa salakyan kag nanapungol, gani nagsambil ang iya nga bibig. Ginbantayan niya pagid sa unhan ang salakyan, kag ginlampusan sa bato, amukon nga nawasak ang windshield. Ang iya upod nga si Gerson masanggid na iguan pa sang bato. Paano tabo na iguan mo sa? Nabuguan? Tapos bulpi lang siya nag... Okay. Yung sulod niya may salakyan nga yung sumbag. Ano dala yan salakyan? Motor na scooter. Scooter? Oo. Tapos gisulod niya mo salakyan? Oo. Yung sumbag? Kaya nagpunto kasi tunga mo kay Bipagyo ko sa... Tapos ginbaton? Pundo sa natin. Tapos ginbato? Sumbag niya ko sa lod. Paano nabuka ang windshield? Gimatayan namin yun Ano ginampos sa windshield? Bato? Ginpangdala sila sa backup 4. Sunod sa commander sa Police Station 4 nga si Police Captain Francis Di Pasukat, nag-U-turn ang salakyan. Hinali na lang siya ginpalapitan ni Flores bisan wala man ini mabungguan. Ginbantayan niya pagid ang mga biktima sa unhan kag ginpanghaboy sang bato kag ginpahog nga iya patson. Gindulong niya pauli ang iya nga bata kag pagbalik niya may bitbit na siya nga kahoy nga matalom ang punta. Ang driver ko no nag-U-turn mo pakadto pa Estefania Pasaka pero layo-layo ang motor wala sa nalambot. Galing ang driver ang aton si Pichado isang reaksyon niya bala is tama bala ka aggressive no nangai na sa pasensya gintapungol sa nangai man sa gyapon pasensya ipaubos lang aton biktima ti okay na abi okay na naglakat na ang aton si Pichado pa isa na sa kaway Pasaka nagpahigat-higat nagpahinay lang ang driver kay bigid batsyag yang tapungol di bala sa unahan gali gahulat ang gahulat ang motorcycle rider. Ang pagkapila sang iya kamot, tuga sa paglampos naman sa windshield. Sa investigasyon sa pulis, naibaluan nga si Flores, amo man na nakaengkwentro sang grupo sa mga bikers sa may Talisay City sa nagligad nga tuig, kag iya inigid panghandos sang kutsilyo. Sang mahibaluan nga siya sa video, may mga nagtinawag man sa Police Station 4 sunod sa kay Pasukat, nga luyag man magpa-record sa natabo nga pagpamahog man sa ila sa dalanon ni Flores. Duda sang pulis, may problema sa pagkontrol sa iya kaugalingon kung maakig ang motorcycle rider. Amukon nga kadamo na siya sa nakaengkwentro sa dalan. Kag ini naman ang rason sa panibag-o nga gamo nga iya nasudlan. Para sa ako nakatindi mo ko doktor pero sa nakita ko may anger management isa dapat issues no. Ito ka siya do ka kumbaga gamay lang tingke blaga inwal dayon sa ti ba ko sa gani dapat kung makagawa kan deser pag atubang mo ng kaso mo, dapat i-treat mo ipa-treat mo ng kagalingon mo. Kasi may problema ka lang sa pangabuhi. Kaina, gipasaka na ang mga reklamo nga threat, physical injury, kag malicious mischief batok sa iya.